Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, Ginoo. Isa sadto kaadlaw, si Jesus nagtindog, nagatindog sa ubay sang linaw sang Hineseret. Ang mga tawo nagdinaguso pakadto sa iya sa pagpamati sang pulong sang Dios. May nakita siya nga duha ka sakayan nga yara na sa higad. Kagang mga mangingisda nakapanaog na sa paghugas sang ila sahid. Ang isa kasakayan iya ni Simon. Ginsakyan ini ni Jesus kag ginpangabay niya si Simon nga itulak sing jutay ang sakayan. Nagpungko si Jesus sa sakayan kag nagpanudlo sang mga tawo. Sa tapos siya makahambal, nagsiling siya kay Simon. Magpalawod ka kag iladlad ng inyo sahid agud makakuha kamo sang mga isda. Si Simon nagsabat, manunudlo, nagpanahid kami sa bugos gid nga gabi, kag wala kami sing may nakuha. Pero kun amo ina ang siling mo, iladlad ko ang sahid. Ginladlad nila ang sahid, kag nakakuha sila sing madamo nga isda, sa bagay nga ang ila sahid daw magisi na. Gani ginpaypay nila ang ilang mga kaupod sa isa kasakayan sa pagbulig sa ila. Nagpalapit ini sa ila, kagin puno nila ang duha kasakayan, sing isda, tubtob nga daw malunod na sila. Sang makita ni Simon Pedro ang natabo, nagluhod siya sa atubangan ni Jesus kang nagsiling, palayo ka sa akong Ginoo, kay makasasala ako nga tao. Siya kagang iyakaupdana na tingalagid, sa kadamo sang isda nga ila nakuha. Ang mga kaupod ni Simon, nga si Santiago kag si Juan, nga maanak ni Zebedeo, natingala man. Si Jesus nagsiling kay Simon, hindi ka magkahadlok, sugod ka ron, magapanahid ikaw sa mga tao. Ginpatakas nila ang mga sakayan, ginbayaan nila ang tanan, kag nagupod kay Jesus. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesus Kristo. Manigugma kong kauturan ang isa kakabuhi sang isa ka Kristiyano, kabuhi sa pagsunod kay Jesus. Siya una, sunod kita. Siyang leader, kita sumulunod. Wala kita gauna sa iya, kag siya gasunod. Kakonsulta kita sa iya sa prayer, sa Bible, kagasunod kita. Wala kita nagat plano, kag supporting actor lang si Jesus. Siya lang manugbulig, siya lang manughatag grasya, kun kulang dugangan niya. Hindi, kundi siya ang leader. Iya plano, gina-discern, gina-konsulta, gina-pamatian. Kag kung gusto mo, mas nami. Kaya ang gusto ya, gusto mo, hapos. Pero kung gusto ya, hindi mo gusto, blubudlay, pero iya gusto ang masunod. Nigugma kong kauturan, duha ka klase ang kung magsunod kita kay Jesus, duha ang pagbiya naton, duha ang bayaan naton. Ang sa duha nga ini, ang ikaduha, may tatlo pagid ka nga bayaan. May goods nga bayaan. Bayaan, una, between good and bad. Virtue and vice. Positive, negative. Bayaan mong negative. Bayaan mong bisyo. Bayaan mo ang di matarong. Piliun mo ang maayo. Kung piliun mo ini, ang di maayo, wala ka gasunod kay Jesus. Hindi niya pagsunod. Ang pagsunod kay Jesus, pagpili between good and bad, sang good. Mabalaan nato ng good and bad sa Ten Commandments. Mabalaan mong bad, mabalaan mong good life. Kay ginhambal na ni Jesus. Granting
nga nakapili kita sing what is good. Positibo ang ginpili naton. Sa sulod sang positibo, may tatlo kapagid kabayaan for the sake of Jesus. Good, better, best. Butang balon, sa positibo, between good and better, bayaan mo ang good for the better. Between better and best, bayaan mo ang better for what is best. Amui na ang following kay Jesus. Nag-start sa negatibo, inabayaan negatibo. Kag sa pagsulod mo sa positibo, why nagakahulugan nga naka-follow ka na completely? Kay may bayaan ka nga good for the better and the better for the best. Ano ang better? Anong good? Material goods. Material goods, maayo. Kwarta, poder, kalibutan, maayo. Pero ining kwarta is only good. Ang better sa kwarta is body. Body is better than kwarta. That's why you use your kwarta para maging healthy. Imagine ninyo, may kwarta ka mo, kawala ka mo nagkakaon, kaya nahadlok ka mo magamit sang kwarta ninyo sa pagbakal sang pagkaon. Kaya nagamalasakit ikaw, kaya gusto mo lang matanaw ang kwarta mo sa bangko nga nagdamo. Meaning to say, wala mo gin sacrifice ang lower good sa higher good. Ang higher good, body, compare sa money. Now, may mataas pa sa body. Soul. Ang soul amuning natawag natin will. That's why between body and soul, willing ka mag-sacrifice ang body para ma-attain mo ang best, which is the welfare and salvation of soul. That's why, spend ko ang money legitimately. Matarong, wala abuse. Para sa kaayuhan sang akon lawas. Pero spend ko ang akon strength. Akon inyo beauty, akon strength, akon abilidad, akon energy para sa spiritual things nga kinanglanon sang kalag. Pero sa tatlo nga ini, external goods, bodily goods, spiritual goods, may mangibabaw. God, willing ako mag-sacrifice sang akon will, sang akon kabubuton, sang akon soul for the sake of God. Sacrifice ko ang body, ang material things, for my body. Sacrifice ko ang body for my soul, for my will. Pero willing ako mag-sacrifice ang akong will to follow God. That's why, sa pag-sacrifice ang body, poverty. Sang material things, life of poverty, life of simplicity sa inyo. Sa pag-sacrifice ang body, chastity sa inyo, celibacy sa amon. Sa pag-sacrifice ang will, Christian obedience sa inyo, priestly obedience sa akon. Pero ang akon, poverty, ang poverty sang madre, simplicity sa aton. Ang inyo chastity, akon celibacy. Kaya ang inyo obedience, obedience para sa glorification sang Dios. That's the pattern of Christian life. That's why gina-examine naton kaugalingon. Between good and bad, ano ang madaog sa akon subong? Ano ang akon priority? Mas baskog bala ako sa pagpili isang good? O ginadaog paghihapon ako sa 100%, 95% paghihapon bad ang himuon ko? Wala ka, naka-follow, budlayan ka mag-follow. Kay maka-follow ka lang kang mag-give up mo ang good, better, best. Kung willing ka mag-give up sang worst sa imo kabuhi. Don't tell me na mag-give up mo ang best na hindi ka gani ka-give up sang worst. That's why nag-start kita sa pag-give up sang worst, amat-amat, purification panawag, para sa pag-develop sang virtue sa positibo via illuminat, via illuminative way, purgative way, sin versus good, good, purgative. Sa good, illuminative, good, better, best. Once nga mahimo ini, kag willing ka mag-give up sang best mo, which is your will. Your best position, possession is your will.
Kung willing ka mag-give up sa imo will, mambal ka, Lord, not my will, but your will be done. And you will follow Jesus. Lord Jesus, paano kami maghambal, mag-give up kami sang will? Hindi gani kami ka-give up sang things. Kag paano ko makasiling, ma-follow kami sa imo? Hindi kami kami gi-give up sang amon body. Teach us, Lord. Hindi ini grandios nga desire, kundi amat-amat pagsunod sa imo. Tagail lang kami sang grasya. Kunyara pa lang kami sa choice between good and bad. Imo ang maka-choose kami sang good. Kag iban sa amon nga ara na, hapos na sila mag-choose sang good. Tuloy sila to choose better things. Kag ara sa amon nga ara na sa better things. Teach them to choose what is best. Kag ara na sa best, choose them to give up everything to do your will. Ikaw gin give up mo ang imo pagka-Dios para magupod sa amon. Dalayawon ikaw. Salamat. Kaging give up mo ang imo pagka-Dios. Mismo ang imo pagka-Dios para magupod sa amon. Magkabuhi upod sa amon. Luwas lamang sa sala. Amen. Aton pangamuyuan ang aton mga kaparian. O Diyos nga amon amay, kabayin mong pangapari, makadaog sa bisyo, ka makadaog sa sala. Kapadayon sila nga maghalad sa ilang kabuhi, ila material possession, ila lawas, ila pagbuot, agud magsunod sa imo, sing tampad. Bendisyon niyang imo kaparian sang maayong alawas, sufficient resources para sa ilang kinahanglanon, agud matuman nila ilang obligasyon, kagbuhi nga pagtuo sa imo, padayon nga mag-give up sang ilang will para sa pagsunod sa imo kabubuton. Ikaw nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.